Online sa hotline. Ari ang taga-pamuno sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative, ang head o chief sang Member Consumers Services Division. We have Ma'am Eunice Castillo. Ma'am, good morning. Good morning, Action Art. Kag sa tanan nga nagtalamati subong sa imo nga programa sa tanan nga consumer sang Seneco may nga sa tanan. Ma'am, anong reason kag anong explanation diri sa Seneco sa nagluntad kagabing or kainas ang kagahon nga brownout? Okay, Action Art sa ina sang kagahon may na-detect kita no based on our record nga nagtrip ang aton nga 69 TV lines. Mm-hmm. So, apektado ang aton Gonzaga reclamation feeder after midnight. And around 1 o'clock naman sang kagahon ang aton nga Burgos kag Mountain View feeder. Mm-hmm. So, pag trip off sina Action Art, kabalo ka ang aton nga linya may ara na mga protective equipment na ginatawag, no? Mm-hmm. So, may mga protective devices si Seneco nga ginabutang to protect both the equipment and ang tandog sang linya naton. Okay. Kung may fault gani ang linya, ga-activate na sa. So, muna sa balang permi natin mabatian na nag-trip off, nag-tripping naman. Mm-hmm. So, after few minutes na Action Art, kung mag-activate na, ginatry na nga mag-analyze kung if okay ang line natin, masulod na ang linya. Okay. Mm-hmm. So, kung hindi magsulod ang atong linya, ginamin may trouble na sinanglan di-defect sa line. So that's why sinanglan natin i-survey para mabalaan kung ano ang cost at kung ano ang posible na obrahon ni Seneco. Okay, okay. So amo na sang natabo, no? Starting 12:19 sang kagahon, wala na untat ang aton nga survey actually sa aton nga team para ma-detect ang aton nga trouble sa linya. Kag eventually, gusto gid naton mabalik of course ang aton nga electricity dial because si kita tanan apektado. Kami sa 5 na empleyado no apektado kita tanan. So ang aton as this Gonzaga and reclamation feeder nag-online na siya as of 6:56 kainas ang kagahon. Kag also, ang aton isa pagka 69 TV line nga ang Burgos kag ang Parman. Okay, okay. So, Action Art, makita naton nga ang naman ko nga area sa ina, Bacolod lang. Bayan na kita, outside Bacolod affected, ang bago, ang bilog na bago subong, kag ang sumag, parts ng sumag na nabilong sa aton nga Hilangban feeder o kung na muna siya ang feeder sang bago. So that is because naman niya, 1 hour ago, nagpagwa naman na advisory ang National Grid Corporation of the Philippines o kung ng NGCP na mayara man sila unscheduled power interruption nga parts ng Negros, not only Seneco but also Noseco affected man. Okay. So that is why may nag-tripping so ang reason ni NGCP, no, per sa ila post sa Facebook, tripping of the Bacolod San Enrique 69 TV line. That is same true man with Seneco. Nag-trip man nga aton nga linya. So Action Art, makita nato na gaanyo kita no, gapangayo kita paghangop sa aton nga mga member consumer owners nga since sa gabi bala before kita guro nagtulog, nakabatsyag kita nga medyo nagdalitito nag-ulan. I don't know kung sa imo area Action Art na medyo nag-ulan man. Nag-ulan man, Oo, so we're very grateful nga tilaw man ang mga tanom sang pag-ulan, no? Pero galing may effect ina sa aton nga distribution system. So because nga init katama man ang aton nga temperature kung weather previously, so ang gulpi sa pag-change man sang aton nga weather condition, may mga epekto man sa aton nga distribution line. Yes. So nagpagwa na kita na advisory last time na example sina no sa paghapos nga paghangop sa aton nga mga member consumer ang formation of dust in the insulator nga kung during normal weather condition dust form in the insulator. When this dust get wet, kung mabasa ini nga mga dust, mga yabok kumbaga kung natawon ta, they automatically became conductors nga result sa short circuit that will trigger tripping of lines. Okay. So amo na gali tanan sa Ma'am Eunice, amo na ginamuno magkainaas ang NGCP ni Ma'am Michelle nga daw pulupinggan ng itsura niya.
Oh, yes. Okay. Miss Michelle was here. Oh, yes, that's true, Action Art. Okay. Yes, proceed, ma'am. So, may mga loose connection, kay tungod ba lang na taman kainit, nag-expand man ang ato nga linya. And then, mga damages sa mga distribution transformers and oil, sa ato nga insulated electrical equipment. So, since expand na sa, arang, once mag-ulan, o kung ng insulator natin, to once mag-ulan, mabasa siya, conductor, gid siya, kag mag-cause ng creeping sa linya. Okay. So, Action Art, no, with all this happening, we are trying our best to communicate our consumers since hindi man kita permi makaka-conduct interview sa radio because lain-lain man nato na program. We are trying to communicate sa aton member consumer owners ng Seneco sa aton Facebook account. Dako amon chimpo nga ginahatag para lang gid ma-update sila, no. Kag we are requesting everyone to follow because as much as possible ga-post din kita dira update kung ano na ang status sa mga areas na affected during the unscheduled power interruption. Yes, ma'am. Anyway, kasunod mula na so kung wala kuryente hindi man wala na ginakadipay isang parts ng Seneco, no. Actually kita tanan affected dire. Pero hindi pa tayo nagre-report just to get the summary report and then para maka-update sa mga consumer. So, ginamon nila paghangop kagang aton mga linemen, wala man doon sa pag-responde. Aton nga hotline, 24/7, 4586777. May mga telephone operators, kita nga sabat sina. So, Alas 8:40 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Malikanta si Ma'am Eunice Pasaylo Castillon, ang chief sang MCISD dira sa Seneco. Okay, para nga kuanta rin sila advisory ha kay Ariho, take note. Ma'am, sorry gid na utod ang linya tayo were saying kay na. Yes, Action Art. So, ang aton mga member consumer, kung mag-call sila sa Seneco, if may area nga dako nga wala power, so most of our consumers are calling man. So, we are asking man sa ila paghangop na naka-kinuwag nila nga call. Okay. So, alang rest assured nga may ara kita helpline operators nga ga-take sa ila nga call. Yes. Thank you. Anyway, timely naman siguro kay ari ka naman lang sa linya. Ma'am, ang kuan bala, sininga Holy Week, man 28-29, kundi why na opisina ka mo? May why na ni pagbaton man sa mga payments, no? Yes, Action Art, ang 28-29, that's regular holiday gid. So, wala kita opisina, hindi kita magbaton sang application, bala mag-apply sang mga electricity connection. Okay. Kag payment on that day. However, ang aton nga technical team, ginasort ang aton nga mga consumer, naka-on standby o kung duty, ginaya aton mga linemen, tagang aton helpline operators para mag-attend sa mga power-related nga complaints. On the 30th naman na Action Art, mapagawa kita announcement as early as later today, regarding sa aton schedule bastang pagbaton sa bill. So we are coordinating pa sa aton man nga field offices at the same time sa aton collection kay basi ma-open or basi close. So we will just post it sa aton nga Facebook man. Why man guro inot na nice ning semana kay dubleng sakripisyo guro sa tao ni kun mangutod pagita? Ang aton nga disconnection, I believe may ara gid kita nga daan for the disconnection Action Art. So, ang ila na nga obra daily, ang ila accomplishment, ay unfortunately, it's to disconnect gid. Kinanglan taman magbayad sang aton nga mga power suppliers. I see. Sige. Ma'am Eunice, salamat ki sa time and for the explanation. Good morning and God bless sa imo and blessed Holy Week. Thank you so much, Action Art. Kag sa tanan nga member consumer owners ang Seneco, ari lang kami diga serbisyo para sa inyo. Salamat. Good morning. Thank you so much. Action Hotline. Ang taga-pamuno, ang chief, no, dira sa bahin sang Seneco, Member Consumer Services Division, MCSD, no,